nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.
Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time. Alas 5:34 diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC Special Coverage para sa karon nga edisyon sa aton nga palatuntunan. Petsa 13 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2021. Nagapalapot kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad na nakatutok subong sa aton nga palatuntunan. Maayong hapon sa tanan-tanan. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast ng 88.1 Spirit FM. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Reflor, aton program manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan man sa aton station manager, Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga technical director, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Manging kaupo niyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini sa alagad Real de la Rosa. Hope din niyo kinabanwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita na tuig karon sa COVID-19 kag subong man pila ka mga importanteng impormasyon kag mga balita nga nakuha sang 88.1 Spirit FM News Team. Ano ba lang mga balantayan nga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage Report. Sa balita lokal, probinsya sang Capiz, liwat nga nakabaton sang dugang nga bakuna 82,599 ka Capiznon fully vaccinated na. Samtang sa dugang nga balita lokal, Syudad sang Roxas, padayon ang pagpanghatag sang bugas sa mga pigado nga pamilya. TSIP Makakalikasan, ginlunsar sang Capiz Police Provincial Office, agud pangapinan ang dunang-manggad. CASAC Special Coverage Report. Sa balita regional, 25 ka pilot school sa Western Visayas para sa face-to-face classes. Nagahulat na lamang sang go signal sa Department of Education.
Balita National, COVID-19 Alert Level System, igapatigayon na sa Metro Manila sa Setyembre 16. Kakulangan sa modules kag data allowance, nagapabilin nga problema para sa mga manunudlo subong nga bukas klase. Samtang balita sa Caritas, atagan prioridad ang health sector kag untaton ang korupsyon sa medical funds, panawagan sang pari sa Administrasyong Duterte. CASAC Special Coverage Report. Oras naton sa Spirit FM Roxas, Philippine Standard Time, alas 5:37 diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC Special Coverage. Dito kita makalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita natoy sa COVID-19. Sandig makalagad sa pinakaling nga datos sang Worldometers sa bilog nga kalibutan mayara na sang 2,225,538,879 kama kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Samtang sa nasabitan nga numero 4,645,334 diri ang numero sa managtiriwan, samtang 202,139,282 naman ang natigayon nga mag-ayo sa dugang nga balita diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sandig sa pinakaling nga datos ng Department of Health Philippines, may dugang naman nga 20,745 ka mga panibagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Samtang may 22,290 ka mga numero sa nag-ayo, kag 163 ka mga numero sa nagtaliwan. Porsyento sa mga aktibo nga kaso, 8%. O kung 180,293. Porsyento sa mga nag-ayo, 90.4%. O kung 2,032,471. Porsyento sa mga nagtaliwan, 1.57%. O kung 35,307. Samtang diri naman sa Western Visayas, sandig sa pinakaling nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may 908 ka mga kumpirmadong kaso nga nabalag subong adlaw sa Western Visayas. Sa din ang total number of cases naglabot na sa 115,333. Mga aktibo nga kaso yara sa 14,906. Disposisyon sa mga aktibo nga kaso asymptomatic 47.68%, mild 46.33%, moderate 3.99%, severe 1.82%, kag critical 0.17%. Sa probinsya sa Capiz, sandig sa pinakaling datos ng Capiz Provincial Health Office, may dugang 69 ka mga panibagong kaso ng COVID-19 ang nabalag kapon nga adlaw. Sa din ang Capiz sa kabalag sa karon sang 7,507 ka mga kumpirmado nga kaso ng COVID-19. Porsyento sa aktibo 9.71%, kung 729. Samtang porsyento sa manag-ayo 85.33%, kung 6,406. Porsyento sa mga nagtariwan 4.96%, kung 372. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, 5:40 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton nga pagbalik kaundan sa aton nga ginpanglinyada nga mga headlines, aton pagpanumbalikan matapos ang pila ka importante nga pahibalo. Standby. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang hiko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera 1 ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit.
Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Maggamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Oras natin sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time. Alas 5:43 rin sa atong pagpangalagad. Kagkaroon sa kondana sa aton mga headlines. Sa balita lokal, probinsya sang Capiz, liwat nga nagabaton sang dugang nga bakuna. Samtang 82,599 nga Capiznon fully vaccinated na. Sa dugang nga balita, yara sa line number 2 si Alagad Liza Generale. CASAC Special Coverage Report. Ang 975 ka vials ng Pfizer vaccine ang nabaton sa probinsya sang Capiz gikan sa gobyerno nasyonal pinaagi sa Department of Health. Personal nga ginbaton sa mga katapos ng Provincial Health Office kag DOH sa Capiz ang mga bakuna bilang kabahin sa ika-26 nga batch sang bulig sang gobyerno para sa nagapadayon nga vaccination program sa bilog nga Pilipinas. Suno sa PHO nga igapain ang mga nasambit nga bakuna para sa mga nabilin nga numero sang frontline health workers, senior citizens, kag mga individual nga may comorbidity. Samtang sa pinakaulihi nga datos sang nasambit nga opisina, naglabot na sa 82,599 ka mga Capiznon ang nakakumpleto na sang bakuna ukon makabig nga fully vaccinated na. 123,927 naman ka mga pumuluyo ang nakabato na sang first dose sang bakuna. Nagapabilin naman sa 420,743 ka mga individual ang natalana pa nga mabakunahan sa Capiz sa diin kalabanan diri ang nagikan sa A5 priority group kag iban pa nga populasyon. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Liza Generale, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Madamoging salamat Alagad Liza Generales ang gidulong report ri sa aton nga pagpangalagad. Samtang sa dugang nga balita lokal, Syudad sang Roxas padayon ang pagpanghatag sang bugas sa mga pigado nga pamilya. Para sa paghatag sini nga balita, yara sa line number 3 sa Alagad John Rafael Fabregar. CASAC Special Coverage Report. Nagapadayon na pagpanghatag sa tig na 10 ka kilo nga bugas sa mga pigado nga pamilya sa Syudad sang Roxas pinaagi sa Food Security Program sang gobyerno lokal. Sa nagligad lamang nga semana, naglabot sa 1,029 ka mga pamilya nagbaton sang ayuda nga bugas gikan sa kabarangayan sang San Jose kag Ulutayan nga mao nag-iisanon nga komunidad nga nahamtang sa isa ka isla. Ginpasalamatan naman ni anay punong barangay Bungbong Aninang sang Ulutayan ano sambit nga programa sang syudad bangod sunod diri isa ini ka mabatuod nga wala na kalipatan sang gobyerno ang mga pumuluyo nga nagapuyos sa mga malayo nga lugar. Samtang ginklaro naman sa syudad ang mga nagalagaw nga isyu may kang tanan sa ginpanghatag nga bugas nga bag-o kag indi ini mabaho nga gipamatudan man sang National Food Authority o kon NFA. Suno kay Senior Grain Officer Andy Ustan sa nasambit katalatapan lunsay mga bago galing nga mga bugas nga ginkuha sa mga lokal nga gobyerno lakip na ang syudad sang Roxas kag ang mga palay nga ginbakal nila sa mga namangunguma sa Capiz ang makabing nga limpyo kaglay ang na. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Rafael Fabregar, 88.1 Spirit FM.
CASAC Special Coverage Report. Madamong salamat alagad John Rafael Fabrigar sa gidulong report ri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita. CPPO Makakalikasan ginlunsar sa Capiz Police Provincial Office agud pangapinan ang dunang-manggad. Para sa kaundan sa nga balita yara sa line number 4 sa alagad John Ray de los Santos. CASAC Special Coverage Report. Sa katiwan nga mapasangkad ang inisyatibo sa Capiz Police Provincial Office o kon CPPO, isa ka programa ginlunsar sa talatapan agud mapangapinan ang dunang-manggad sa probinsya. Kaupod ang gobyerno provincial kag Capiz Environment and Natural Resources Office. Ginpangunahanan day Acting Provincial Director Police Colonel Laudimir Lianeta, Kapenro Head o kon Kapenro Head Attorney Emeline Arborida Dipon, kag Governor Esteban Evan Contreras ang pagperma sang isa ka Memorandum of Agreement na tuhoy sa implementasyon sa mga programa sang TSIP Makakalikasan ukon ang tagapagtanggol ng sambayan. Itataguyod ang proyektong Makakalikasan subong man ang 1 million kahoy project. Sakop sang nasambit nga inisyatibo ang pagpapag-on isang koordinasyon sa nagkatuway nga opisina kag ahensya, pagpatuman sa mga layi sa pagproteher sa dunang-manggad kasubong sa pagtapna sang illegal logging, illegal nga pinasta kag hindi pagpapalo sa mga otoridad kag magpangisda. Illegal nga pagkwari subong man ang pagpasangkat sang kampanya angot sa pagpahibalo sa mga pumuluyo sa mga problema nga ginapangatubang sang palibot. Dugang pa diri ang makasangkaron nga kampanya sa pagpananom sang kahoy labi na sa mga kalbo nga kabukiran kag iban pa nga lugar. Sunod naman sa Kapenro nga ini isa ka dako nga mga kadalagan sa probinsya agud maangkon ang sustainable kag mapagon nga balanse sang ekolohiya. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo ka best friend John Ray de los Santos 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Madamong salamat alagad John Ray de los Santos sa gidulong report ri sa aton nga pangalagad samtang sa dugang nga balita regional 25 ka pilot school sa Western Visayas para sa face-to-face classes nagahulat na lamang sang go signal sang Department of Education. Para sa kaundan silang balita yara sa line number 3 si alagad Andrea Alvarado. CASAC Special Coverage Report. Nagsugod na sa karon nga adlaw ang pagbukasang klase para sa bag-o nga school year. Apang nagapabilin sa gihapon nga wala sang face-to-face bangod sa pandemya nga dulot sang coronavirus disease 2019. Apang suno kay Direktor Ramir Uytico sa Department of Education Region 6 nga mayara sang 25 ka mga buluthuan sa Western Visayas ang nagahulat na lamang sang go signal ni DepEd Secretary Leonor Briones nga una na nga ginpili bilang pilot school sa pagpatigayon sa face-to-face classes. Ginatahag man sini nga hindi dapat pagpiliton ang mga eskwelahan para sa nasambit nga plano kag kinahanglan nga manginlaman bangod hindi makapasiguro ang bakuna agud makalikaw sa paglaton sang kagaw. Suno pa kay Uytico nga wala naman sang face-to-face classes sa mga pribado nga eskwelahan sa rehiyon. Apang ginpahanugutan lamang ini nga makaumpisa sang klase sa temprano nga tinion. Sandig sa datos sa Department of Education Region 6 nga napetsahan sang Setyembre 9, naglabot na sa 1,491,186 ang mga naka-enroll sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan, state universities kag colleges, local universities kag colleges, alternative learning system kag special education. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Andrea Alvarado, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Madamong salamat alagad Andrea Alvarado sa gidulong report ri sa aton nga pangalagad samtang sa dugang nga balita National COVID-19 Alert Level System igapatigayon sa Metro Manila sa Setyembre 16. Para sa kaundan sa balita, yara sa line number 2 si alagad Maria Jean Lorene Balgos. CASAC Special Coverage Report.
temporaryo kay gapaidalom sa isa lamang alert level ang mga lokalidad sa National Capital Region sa malipot nga pag-umpisa sa pagpagtigayonon nga granular lockdown sa riyon. Nga mo ang bago nga COVID-19 policy sang gobyerno. Natala na nga igapalayag sang gobyerno subong adlaw sang Lunes ang mga pagsulundan may kaangtanan sa granular lockdown nga igapatuman sa NCR sa Setyembre 16, 2021. Suno kay Department of Interior and Local Government Undersecretary Ipimakod Densing III, ini ang santo man sa ginkasugtan nga suwestyon sa Metro Manila mayors, ginpayag pa sini nga katuyuan sa pagsulundan nga mapunggan ang mga pamuluyo sa pagtipon sa mga lugar nga yara sa idalom sang mas manubo nga alert level. Sa naibaluan, ang Department of Health naman ang mayara sa otoridad sa pagdeklara sa alert level sa isa ka lugar kag amuman ang pagakwaan sa impormasyon bagoy pagway ang pahayag tuhoy sa lockdown. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Maria Jean Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Manabog ng salamat alagad Maria Jean Lorraine Balgos sa ginulong reporter sa aton nga pagpangalagad samtang sa dugang nga balita. Kakulangan sa modules kag data allowance nagapabilin nga problema para sa mga manunudlo subong nga bukas klase. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 si alagad May Durias. CASAC Special Coverage Report. Nagapabilin sa mayor nga problema sa mga manunudlo sa pungsod ang kakulangan sa modules kag data allowance subong nga pagbukas sang klase suno kay Benjo Basas, chairperson sang Teachers Dignity Coalition. Sunod diri nga halos wala sang pagbago sa ginaproblema sa mga manunudlo matapos nga madamo sa gihapon ni naga-report nga wala pa sa mga modules apisar nga nag-umpisa na ang klase subong nga adlaw. Sunod pa diri nga kinahanglan man maghatag sang gobyerno sang data allowance kag laptops sa mga manunudlo nga nagapatigayon sa online classes. Ginpayag sini nga sang nagligad nga tuig nakabato ng mga manunudlo sang data allowance pinaagi sa SIM cards nga ginhatag sang DepEd apang kalabanan sa mga ini ang una nang nagkuha sang prepaid kag postpaid plan. Nagtugyan man ang departamento sang halos 40,000 ka mga laptops apang magamay lamang ini ko ikumpara sa mga numero sa mga manunudlo nga yara nagalabot na sa 1 milyon sa bilog nga Pilipinas. Ginklaro man sini nga hindi dapat maghalin sa bulsa sa mga manunudlo ang pagbakal sa mga laptop kag hindi man dapat pagahimuon nga loan kay mismo ang GSIS ang nabudlayan sa pagproseso. Sa karon nagapabilin sa distance learning ang ginaimplementar nga klase sang pagtudlo sa pungsod nga isa sa pila lamang ka mga pungsod nga wala pa makasugod sa face-to-face nga sahi isang pagtulunan. Sandig sa datos sang departamento, naglabot na sa halos 22 ka milyon sa mga estudyante ang nakapa-enroll sa mga pampubliko kag pribado nga mulutuan subong nga tuig. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Manabong salamat alagad May Durias sa gidulong reporter sa aton nga pagpangalagad sa katapusan nga balita sa Caritas. Atagan prioridad ang health sector kag untaton ng korupsyon sa medical funds panawagan sang pari sa Administrasyong Duterte. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad Apple Queen Labrador. CASAC Special Coverage Report. Nagpanawagan sa gobyerno ang Philippine General Hospital Chaplain Singa tagan sa nakaigo nga pagtamod ang sektor sa ikaayong lawas subong nga padayon ang pagtaas sang kaso sang coronavirus disease sa pungsod. Suno kay PGH Head Chaplain kag Jesuit Priest Father Marlito Ocon, may baluan sa karon sa ginapaguha nga datos, ilabi na sa mga ospital ang padayon nga pagdamo sa mga nagataliwan bangod sa COVID-19. Ginpahayag sang nasambit nga pari nga sa mga nakaistorya sini nga empleyado sa mga emergency room, gintuad sini nga sa isa ka adlaw yara sa 6 tubtub sa 7 ka pasyente ang napatay dulot sang virus. Bangod sa sini nga sitwasyon, nagakakapoy hindi lamang ang pisikal kundi man ang emosyonal nga panungduman sa mga healthcare workers. Samtang ang pagdamo naman sa mga nagtaliwan nga pasyente ang bangod wala ginabaton sa mga ospital nga puno na sang pasyente, bagay nga hindi sa gihapon masabat sang gobyerno sumugod nga nagumpisa ang COVID-19 sa pungsod. Bangod sinigin panawagan ni Father Ocon nga hindi nakontani pagsudlan sang politika kag mas labi pa nga hindi pagkawato ng pondo sang pungsod nga nakapain agud pasangkaron ang serbisyo medikal sa Pilipinas ilabi na sa panahon sang pandemya.
Sandig sa datos ng PGH na labot na sini ang full capacity sa pagbaton sa mga pasyente nga may COVID-19 sa diin masobra isa kagatos nga pasyente ang nagahulat agud ma-admit. Kadungan naman sini ang pagbiya sa pwesto sang napulo ka volunteer doctors ng PGH nga ginakabalakan nga magadulot sang padayon nga pagdamo sa mga nag-resign nga medical workers subong nga pandemya. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Maraming salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad. Balikan ta lang mga kaalagad no atong mga eskwelahan nga nagahulat karon kon pilot school sa Western Visayas nga nagahulat sang go signal sang DepEd. Iniginagpan sa mga eskwelahan sa nga na Lacerna Integrated School sa Aklan, Mayabay Elementary School kag Igsuro Elementary School sa Antique, Alangilan National High School sa Syudad sang Bacolod, Panobolon Elementary School kag Taras Elementary School sa Guimaras, Tomas Confessor Elementary School, Granada National High School, Balesteros Campus, Palagian National High School kag Kabakanan Elementary School sa Iloilo, Mulapula National High School kag Mulapula Elementary School sa Syudad sang Pasig, kag Lutayan Integrated School naman sa Syudad sang Roxas. Dugang padiri ang Inapoy Elementary School sa Syudad sang Kabangkalan, Colonia Divina Integrated School, Manara Elementary School kag Bago Manara Extension High School, Amticon Elementary School, Pacol Elementary School, General Luna Elementary School kag Laon Elementary School sa Syudad sang Sagay, Tandang Sora Elementary School, Don Carlos Ledesma National High School sa Syudad sang San Carlos, Maubo Elementary School, Vista Alegre Elementary School sa Syudad sang Sipalay, kag ang hiyang Manara Extension Elementary School sa Syudad sang Sipalay sa probinsya sang Negros Occidental. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 5:58 diri sa aton nga pangalagad. May nga pun lang sa kay Ma'am Paula Bulkirin nga nagatutok diri sa aton nga palatuntunan subong hapon. Happy birthday sa liwat kay Radyoman Joven Anisco kag kay kaalagad kag ka best friend Benny Dalida. Huyo ka ko ng Balimara Gino. Ang poster mo ko no kag panamyaw niya mga lang ko next year lang niya ikuha na i-post siya. Nangikaw po niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini sa Alagad Real de la Rosa para sa CASAC Special Coverage. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo.